katuran, mayong adlaw sa inyo nga tanan. Sa siningay tiyon, mag-aupdanay naman kita sa pagpamalandong sang pulong sang Ginoo nga makita sa Lucas Kapitulo 13, halin sa 1 pagkadto sa 5, kag ang pulong sang Dios naghambal sa subong sini. Sa sadto nga tiyon, may mga tao didto nga nagsugid kay Hesus na nungod sa mga taga Galilea nga ginpamatay ni Pilato samtang nagadulot sila sang ila mga halad sa Dios. Si Hesus nagsabat sa ila, tungod kay ini nga mga taga Galilea ginpamatay sa sini nga paagi, nagahuna-huna bala kamo nga labi sila ka makasasala sang iban nga mga taga Galilea? Hindi. Nagasiling ako sa inyo nga kon hindi kamo maghinulsol o kon magbiya sa pagpakasala, mapatay man kamo tanan subong sa ila. Ano karon yadtong mga 18 ka mga tao sa Siloy nga napatay sang natumbahan sila sang turi, naganoahuna bala kamo nga labi pa sila ka lain sang satanan nga mga tao nga nagapuyo sa Jerusalem? Hindi. Nagasiling ako sa inyo nga kung hindi kamo magbiya sa pagpakasala, mapatay man kamo tanan subong sang sa ila. Ini amo ang pulong sang Ginoo, kag sa sini nga tiyon aton paghambalan ang paghinulsol. Ang title sang aton nga pagapamalandungan subong nagasiling, maghinulsol kamo. Ini amo ang sugo sang Ginoo, kag ang una nga bersikulo sa 13 sang Lucas nagahambal kag nagasugid sa aton nanungod sang masubo nga balita. Ang balita naghambal sa subong sini nga may mga tao nga naghala didto sa templo o kon sa simbahan sa Jerusalem. Kagini nga mga tao ginpangpatay sa mga soldado ni Pilato. Kagunaton tun-an ang bilog nga istorya sini, ang ila mga dugo nagmixkla o ko nagsamo sa mga dugo sang sapat nga ila ginahalad sa Ginoo. Dondomo naton nga ang mga kanakan sang Dios sa Old Testament nagakuha sila sa mga karniro, kinapatay nila ini itungtong sa halaran agod nga ang dugo sini nga mga sapat makatabon sang ila mga sala. Wala na kita subong nagahalad katulad sang ila ginahimo sang una, kay ang New Testament nagatudlo naman sa aton nga ang katapusan nga halad nga ginatawag nga karniro sang Dios amo si Jesus Christ. Kag kuning kumparar naton ang duha, ang ila mga halad sa Old Testament nga amo ang mga sapat katulad sang karniro, igo lamang magtabon sang ila mga sala. Pero ang halad iya nga amo si Jesus Christ nga ginatawag ang karniro sang Dios, hindi lamang nga nagatabon kundi nagahugas, nagatinlo sang tanan nga mga kalapasan sang mga tao sa kalibutan. So superior iya ang dugo ni Kristo. Kung sa bagay, bisan ang isa lamang katulo o konlagdo sang hamili nga dugo ni Kristo nga iya ginpatulo didto sa cross sang Kalbaryo, supisente na nga makatinlo kag makahugas sang tanan nga sala sang mga katawhan sa kalibutan. Karon ining mga katawhan nga mga Hudiyo nga naghalad sang ila mga sapat didto sa altar,
sa sulod sang ila templo sa ilang simbahan, samtang nagahalad sila, ang mga soldado ni Pilato nagpamatay sa ila, ginpatay sila. Ang kabangdanan nga ang ginpangpatay sila sa mga soldado ni Pilato, wala masulat dire sa balaan nga kasulatan. Pero ang mga katawhan nga nagtuon sini nga bahin sang Bible, nagatudlo sa aton nga ginpangpatay sila sa mga soldado ni Pilato tungod kay si Pilato nagduda nga ini nga mga tao nagarebelde sang pagbulutan sang Roma. Kay man ang kasaysayan nagahambal sing subong sini nga ang mga Hudiyo o kon mga Israelinhon naidalom sila sang pagbulutan sang Roma tungod kay ang Roma nag-occupy sang pungsod Israel, kag ang mga Hudiyo o kon Juda naidalom sila sa pagbulutan panggoberno sang Roma kay gin-occupy ang pungsod Israel sang Roma. Okay, abi ni Pilato nga gobernador nga gin-assign sang Roma didto sa Israel, nga ining mga tao nga nagahalad sa ilang mga sapat didto, mga tao nga naga-rebelde batok sa pagbulutan sang Roma. So nag-order si Pilato nga pamatyon sila. Amo ini nga ginsiling sang mga komentarista nga ang mga dugo sini nga mga tao nga naghalad sang ila mga sapat dito nagmixkla sa mga dugo sang karnero nga ilaman ginhalad. Karon may nag-report kay Jesus Christ. Ang gusto nila sing ganon sa mga nag-report kung ano ang mahambal ni Jesus Christ na nungod sining dako nga aksidente, dako nga hitabo nga natabo dito sa templo nga makita sa ilang syudad nga Jerusalem. Okay, si Kristo iya nakabasa sang huna-huna sini nga mga tao nga nag-report. Ang balatyagon kag huna-huna sini nga mga tao nga nag-report amo ini nga ining mga tao nga ginpangpatay ni Pilato, mga tao nga makasasala gid kaayo, kabangdanan nga gintugot sang Dios nga pamatyon sila. O kon ang masiling naton amo ini nga mga tao nagahuna-huna kag nagabatyag nga ini nga mga tao makasasala gid maayo kag sila iya matarong kay wala sila iya nagkalapatay. Amo na ang ila huna-huna. Amo ini ang dako nga sayop sang mga huna-huna sang mga Hudiyo sang una. Nga kung may dako gani nga matabo aksidente, ang ilang huna-huna nga silot ina sang Dios sa ila kay sila mga makasasala. Kag ang wala yan na aksidente, ila ginabatyag nga ina mga tao iya mga matarong. Kay wala sing dako nga hitabo nga nagabot sa ila. Kung aton tun-an ang Lucas Kapitulo 19, may araman nga amo-amo sina nga balatyagon. May isa ka bulag nga ginayo ni Kristo. Ina makita nimo sa Lucas Kapitulo 19. Kag ang mga apostolis mismo ni Kristo nagpamangkot sa iya. Sili niya, Ginoo, sino ang may sala sini nga ana tao ini siya nga bulag? Sala bala sa iyang ginikanan o kon sala mismo sa sining tao nga bulag? Ang una-una sang mga apostolis amo ini nga ini nga tao nga bulag tungod kay makasasala gid ang iyang ginikanan o kon siya mismo nga bata
makasasala gid, amo nga ginsilutan sa sang Dios nga nataho siya nga bulag. Gintadlong ini ni Kristo nga hunahuna, si Kristo nagsiling sa ila, hindi ini sala sang iyang ginikanan, o kung hindi man ini sala sa sini nga bata, kundi nataho siya nga bulag, agod nga makita ang gahom sang Dios, paagi sa pag-ayo siya, makita sa mga katawhan palibot nga ang Dios may gahom, bisan pa sa pag-ayo sang mata sang tao nga bulag. So gintadlong ni Kristo ang tiko nga hunahuna sang mga tao, nga bisan pa ini nga tao, mga tao nga ginpangpatay, nagahuna-huna sila, nga ini nga mga tao labi pagid ka makasasala, kabangdanan nga nag-abot ini nga hitabo sa ila. Siling ni Kristo sa ila, hindi. Ang pamangkot ni Kristo sa ila, siling ni Kristo, nagahuna-huna, bala kamo, nga labi sila ka makasasala, sang iban nga mga tao nga taga Galilea. Siling ni Kristo, hindi. Kung hindi kamo maghinulsol sang inyo mga sala, magkalapatay man kamo katulad sa ila. Si Kristo wala nagasiling nga mapatay man kamo paagi sa pahito sa mga soldado ni Pilato, kundi nga siling ni Kristo, kung hindi man kamo maghinulsol sang inyo sala, kamong tanan pagahukman man sang Dios sa silot sa tion sang adlaw sang paghukom. Ang pulong dire daw medyo masiling naton nga si Kristo nagsiling, magkalapatay man kamo kung hindi kamo maghinulsol sang inyong sala. Tanaw naton ang kamatuoran diri, wala naghambal si Kristo nga kita, kay man si Kristo ya wala sala. Nagsiling si Kristo, magkalapatay kamo kung hindi kamo maghinulsol sang inyo mga sala. Wala nagsiling si Kristo nga magkalapatay kita, kay man way labot ya si Kristo sini, kay si Kristo wala ya magsala. Kag wala si Kristo nagsiling, kung hindi kita maghinulsol, si Kristo ya wala kinahanglan nga maghinulsol, kay wala sa iya sing sala. Kita nga mga tao, amo ang may sala, so ang dapat nga maghinulsol kita. Kung hindi kita maghinulsol sang aton mga sala, din sa adlaw sa paghukom, hukman kita sa kamatayon. Dapat nga ang tanan nga mga tao, kitang tanan, dapat nga maghinulsol sa wala pa mag-abot ang final judgment, diin ang tanan nga mga tao nga wala magahinulsol sang ila o kun aton mga sala, pagahukman sang Dios sa ginasiling nga kamatayon. Okay. Aton tanawon ang dako nga kahulugan o kun meaning sa ginasiling nga paghinulsol. Ano gid bala ini ang ginasiling nga paghinulsol? Ang paghinulsol amo ang pagbiya o kon pagtalikod sa sala kag pagdangop kay Kristo o kon pagbalik kay Kristo. Ang paghinulsol amo ang pagbiya sa sala kag pagbalik kay Kristo. Kay man ang siling naton nga sala amo ini. Kung ang tao nagahimo sang sala, nagapahilayo siya sa Dios. Adlaw-adlaw sa paghimo naton sang sala, nagapalayo kita sa Dios. So, kung ang tao maghinulsol, gintalikdan niya ang sala, kag nagbalik siya sa Ginoo. So, ang paghinulsol,
amo ang pagbalik sa Dios. Kung ang tao nagapakasala, nagapalayo siya sa Diyos, kung maghinulsol siya, nagabalik siya sa Diyos. So ang paghinulsol ang mabagbiya sa aton sala, kag pagbalik dira sa Ginoo. Siguro ang laragway sang matutuod nga paghinulsol, makita naton sa sugilanon, sa ginatawag naton nga prodigal son. Nga yang istorya makita sa Lucas Kapitulo 15, halin sa 11 pakadto sa 32. Ginatawag ini nga ang anak nga nadula. Ang istorya sang prodigal son amo ini, nga may duha ka mag-utod, ang manghod kag ang magulang. Puro lalaki. Ang manghod, wala pa gani mag-abot ang tion nga partihon nila ang ilang propiedad, ang ilang palanoblion halin sa ilang amay. Nagsiling na ang manghod, tatay, kwaon ko na ang akon parte, kay akon gamiton, suno sa akon gusto. Hindi patani ang tatay niya magsugot, pero adlaw-adlaw ginahambala niya si tatay niya, nga iyan ang kuhaon ang iyang parte ahead of time. So nagsugot ang iyang amay, ginparte ang tanan nilang propiedad, kaginhatag niya sa iyang anak nga manghod. Sang nabato na niya ang iyang parte, ginbiyaan niya si tatay niya, naglakad siya sa pinakalayo gid nga lugar, kag didto ang iyang kwarta gingamit niya sa patuyang nga paggamit. Nagkuha siya sing mga madamong abyan, mga lalaki kag mga babay, nagainom sila, nagasugal sila, tob-tob nga naubos tanan ang iyang kwarta. Dito na nagsugod ang kalbaryo sa iyang pagpangabuhi. Wala na siya inugbakal pagkaon, ginbiyaan siya siyang mga abyan nga gingastuhan, ginbiyaan siya sa mga babay nga iyang ginagastuhan siyang kwarta, dako nga gutom, nagpangita siya sang obra. Kag ang nakita niya nga obra amo ang pamahog sang baboy. Masubo ina kay man ang mga Hudiyo hindi magtandog sa mga sapat nga mga baboy kay mahigko ina para sa ila. Pero siya nahimo na nga ulipon, nagabahog sang baboy, tungod kay wala man siya maanad sang obra sa ila, kay manti manggaranon may si tatay niya. Wala sila nagaobra ya didto sa mabugat. Wala pa gani siya katapos pamahog sang baboy, ginagutom na siya, kag nagakaon na siya sang bahog sang baboy nga pwede niya makaon. Dito nagpanumbalik ang yang huna-huna, kag nakapamalandong siya, nya dito sa balay sang akon amay, madamo sang pagkaon, kag ang sulugoon dito ni tatay, wala yan nagkakaon sang bahog, may pagkaon sila nga mas maayo. Pero niya samtang ako diri iya nagakapatay sa gutom, kag tungod sina nagsiling siya siyang kagalingon, magabalik ako sa akon amay. So ginbiyaan niya ang pigiri, nagdalagan siya pakadto sa ilang balay, nagbalik siya. Mga utod amo ini ang matuod nga dagway sang paghinulsol. Ang bata ginbiyaan niya ang baboyan, ang pigiri, kag nagbalik sa iyang amay. Ang paghinulsol amo ang pagbiya sa sala, katulad sini nga bata, ginbiyaan niya ang pigiri, dason anong matabo, nagbalik siya sa iyang amay. Ang paghinulsol amo ang pagtalikod, ang pagbiya sa sala, nga nagalaglag sang aton kabuhi, kag magbalik kita sa aton amay, nga amo ang Dios nga nagapalangga sa aton, nga handa sa pagpatawad
sang tanan naton nga mga sala nga nahimo sa sini nga kalibutan. Nagapaabot ang Dios nga kita magabalik sa iya. O ibalik naton ang una-una naton sa prodigal son. Ang iyang amay wala magsunod-sunod sa iya, pero ang iyang amay nagapaabot nga magabalik siya. Amoy na ang aton Dios, nagapaabot lang siya bisan san-o nga biyaan naton ang aton mga sala kag magabalik sa iya. Ang istorya sang prodigal son amoy ni, pag-abot niya dito sa ilang lugar, nakita sa iyang amay nga nagalakat siya pauli sa ilang balay. Ang iyang amay nagsugat gid sa iya sa dalanon. Ginhakos niya ang iyang anak. Kag ang iyang anak naghambal sa iya nga patawadon siya, pero wala pa gani siya makatapos hambal sa iyang inughambal. Nabalaan na sang Diyos kung ano, nabalaan na siyang amay kung ano ang sugilanon, ang sugpon. Pero ang amay, kabalo ka, ano natabo? Gintawag niya ang iyang mga sulugoon nga nagasiling, kuha kamo sa pinakatahom nga singsing, kuha kamo sa pinakatahom nga bayo, di largo kag sapatos, aton ilisan ang akon anak nga nadula, pero karon nakita na siya, nagbalik na siya. Kag nagbando pagid ang iyang amay nga nagasiling, kuha kamo sa pinakatambok nga karniro kag baka, aton iyawon, magapunsyon kita, magkalipay kita, kay ang akon anak nga nadula, karon nakita na siya, ang akon anak nagtaliwan, karon nagbalik na siya, nagkinalipay sila, tungod sang hitabo nga iyang bata nga nadula, nagbalik liwat siyang panimalay. Amo ini ang ginasahambal sang balaan nga kasulatan sa aton. Kung kita maghinulsol sang aton mga sala, kag magbalik sa aton Dios dito sa langit, magbag-o ang aton kabuhi, katulad sini nga bata, ginsuloban siya sang bag-o nga bayo, sang dilargo kag sapatos, kag karon matahom na ang iyang kabuhi, hindi na siya gurisnay, hindi na siya mabaho katulad sang baho sang baboy. Amo ini ang siling sang Bible sa aton. Kung ang tao yara na kay Kristo, bag-o na siya nga tinuga, ang daan nagtaliwan na, kag tanawa ang bag-o nag-abot. Kag nagsiling pagid padayon ang Bible sa pagtudlo sa aton nga dapat nga ubaho naton ang aton daan nga kinaugali, kag isulob naton ang bag-o nga kinaugali nga gidtuga katulad sang dagway sang Dios. Bag-o na kay nagbalik siya. Amo ina ang matutod nga dagway nga matabo sa aton kung kita maghinulsol, talikdan naton ang aton sala, kag magbalik sa Dios nga nagtuga sa aton, nga nagpadala siyang bugto nga anak, agud nga makaangkon kita sang kaluwasan. Kag ini nga Dios nagapaabot halin sang una tubtob subong, nga siya nga nagapanawag, anak kari kamo, kamong tanan nga ginabudlayan kag ginabugatan sang inyo mga sala, kay papahuwayon nakon kamo. May mga tao sa sini nga kalibutan, ibutang naton duwa ka klase sang mga katawhan sa sini nga kalibutan. May duwa ka klase sang katawhan sa sining kalibutan. May mga tao nga nagkalamatay, pero before sila nga napatay, napatawad ang ila mga sala. Okay? Pero may isa man iya kaklase sang mga tao nga nagkalapatay na lamang sila,
pero napatay sila dira sa ilang sala. Sa aton pa, nagkalapatay sila nga ang ilang mga sala wala mapatawad. Akong liwat suliton para nga malabas ini sa aton mga huna-huna. May mga tao sa kalibutan nga nagkalapatay, pero before sa wala pa sila mapatay, ang ilang sala ginpatawad na sang Dios. Okay, sa piyak nga bahin, may mga tao man iya nga ginatawag sang Bible nga napatay dira sa ilang sala. Kung sa aton pa, nagkalapatay sila upod sa ilang sala. Nagkalapatay sila nga wala mapatawad ang ilang mga sala. Siguro magamit ako sa isa ka kamaturan nga makita sa Bible. Si Kristo ginlansang sa cross. Pero may duwa ka tao nga ginlansang upod sa iya. Ginatawag nga duwa ka buyong, duwa ka kriminal, duwa ka kawatan. Ini sila yagin silutan tungod kay nakasala sila. Sa tunga si Kristo ginlansang sa cross nga wala makahimo sang bisan ano nga sahi sang sala. Wala sing sala nga nakasulod sa una-una ni Kristo. Wala sing sala nga nakasulod sa balatyagon ni Kristo, kabangdanan nga halin sang una tubtob subong. Wala sang isa ka tao nga makapamatuod nga si Kristo nakahimo sang sala. Okay, ari ang duwa ka tao, ang duwa ka makasasala. Ang isa iya nagpamuyayaw pa, kag naghambal siya sa mga pulong nga hindi maayo bato kay Kristo. Anong siling sini nga tao? Siling niya, kung anak ikaw sang Dios, karon pamatud-i, panaog dira sa cross, luwasa ang imong kagalingon sa kamatayon, kag luwasa man kami. Ang sapiak ya nagsabdong sa iya. Siling sang sapiak nga isa man ka kriminal, hindi ikaw maghambal sina nga mga pulong. Kita iya makasasala. Kag ang silot dapat ini, bagay ini sa aton. Kay kita iya makasasala, kita iya kawatan, kita iya buyong, kita iya kriminal. Pero siya iya wala sing sala. Ang isa iya kakawatan, nagkilala siya sa iyang sala. Ginbato niya ang iyang mga sala. Whereas ang isa iya kakawatan, wala siya nagkilala sa iyang sala. Kagda dugang sini, ini isa iya kakawatan nagsiling nga, Ginoo, dumduma ako kung didto na ikaw sa paraiso, sa didto na ikaw sa imong ginharian. Ginhinulsulan niya ang iyang sala, ginkilala niya nga si Kristo wala sang sala, kag ginhinulsulan niya ang iyang sala. Sang nakita ini ni Kristo, kabalo ka anong siling ni Kristo? Karon dayon, hindi buwas, karon dayon, upod ka sa akon sa paraiso. Okay? So may duwa ka kawatan. Ang isa iya wala maginulsol. So napatay siya dira sa iyang sala, nga balon niya ang iyang sala. Ini nga tao napatay nga wala mapatawad ang iyang sala. Ang termino sang Bible amo ini, napatay siya dira sa iyang sala. Kabandanan nga napatay siya dira sa iyang sala, kay wala siya maghinulsol sa iyang sala sa tubangan sang Ginoo bisan sa baba na sang kamatayon. Pero ini ang isa napatay nga kinpatawad ang iyang sala, kay siya naghinulsol siyang sala, kag siya naghambal kay Kristo. Ginoo, dumduma ako kung didto na ikaw sa paraiso.
So may duwa ka dagway diri. Ang isa napatay dira sa iyang sala, wala siya napatawad kay wala man siya naginulsol. Ang isa iya napatay nga ang iyang sala ginpatawad na sang Dios. Amo ini ang natabo sa aton sa bilog nga kalibutan. Madamo sang katawhan nga nagkalapatay, pero sa wala pa sila mapatay, ang ilang mga sala ginpatawad ni Kristo tungod kay ginhinulsolan nila ang ilang mga sala. Kag may mga tao man nga nagkalapatay na lamang nga ang ilang sala wala mapatawad tungod kay wala man nila ina ginhinulsolan sa wala pa mag-abot ang ginasiling nga kamatayon. Dumdumon naton kung ano ang siling sang Bible. Ang siling sang Bible amo ni, it is appointed unto man once to die, and after that, the judgment. Kagamo pagid ini ang ginhambal sang Bible sa aton, sing matag. Ang kalag nga nagapakasala, siya mapatay. Ang kalag nga nagapadayon sa pagpakasala, ina nga kalag mapatay. Ina amo ang ginatudlo sang Bible sa aton. So anong buhaton naton? Ang buhaton naton ini amo ini nga sa wala pa mag-abot ang kamatayon, dapat kita nga maghinulsol sang aton mga sala, agod nga sa aton pagatubang sa Dios sa final judgment. Then makaatubang kita sa Ginoo sang maisog tungod kay ang aton mga sala wala na ginaisip sang Dios batok sa aton. Aton tanahon ang mga ginatudlo sang Bible sa aton. Dumdumon naton nga si Kristo handa sa pagpatawad sang aton mga sala. Ang iya pulong nagahambal nga kung aton lamang ituad, aton lamang hinulsulan ang aton mga sala, siya may kinamatarong sa pagpatawad kag sa pagtinlo sang tanan naton nga mga kalapasan. Kag nagasiling ang Bible sa aton nga ang Dios maluluy-on sa aton, nga kung aton lamang hinulsulan ang aton mga sala, patawaron niya kita, kag indi niya pagdumdumon, kalimtan niya ang tanan nga mga kalapasan nga aton nahimo sa iya. Ina saad sang Dios sa aton, iyang patawaron, kag hindi na niya pagdumdumon, kundi kalimtan na niya ang tanan nga sala nga aton nahimo batok sa iya. Kag ini makita sa Hebro kapitulo 8 bersikulo 12, kalimtan niya ang tanan nga sala nga aton nahimo batok dira sa iya. Ang aton Dios amo ang Dios nga maluluy-on, kag nakapaabot lamang siya nga aton hinulsulan ang aton mga sala. Siya nagapatawad kag nagakalipat, o kung kalimtan niya, hindi niya na pagdumdumon, irison niya, panason niya ang tanan naton nga mga kalapasan. Then ang Bible nagapadayon sa pagtudlo sa aton nga kung may isa lamang katao nga maghinulsol sang iya sala, may dako nga kalipay didto sa langit. Ang tanan nga mga anghel sang Dios nagakalipay sa pagtan-aw kung may isa lamang kakalag nga maghinulsol diri sa duta. Kamoy na ang ginatudlo sang Lucas 15 city kag 10.
Nagasiling ang Bible nga kung may isa kakalag nga maghinulsol, may dako nga kalipay didto sa mga anghel sang Dios sa langit. Mga kautoran, ano ang dapat naton himuon subong? Ang una nga tikang, agod nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton kalag, amo ang paghinulsol, pagtalikod sang aton mga sala, kag pagbalik sa Ginoo. Siguro daw may ara nga confuse o kung pagduda sa aton kung ano gid ang paagi agod makaangkon kita sang kaluwasan. Ano pagtuo o kung paghinulsol? Kay ining duha ka termino ginagamit diri sa Bible agod nga makaangkon kita sang kaluwasan. Kagang ginasiling sang iban nga bahin sang Bible nga dapat kita magtuo kay Kristo agud maluwas. Ang iban nga portion sang Bible nga siling nga dapat kita maghinulsol agud nga maluwas kita kag makaangkon sang kabuhi nga wala sing kaluwas katapusan. Ti ano ang insakto? Pagtuo kay Kristo o kung paghinulsol sa aton sala. Aton pagidini dugangan sang diutay sa malipot nga tion. Ang ginasiling sang Bible nga dapat kita magtuo kay Kristo agod nga mapatawad kag makaangkon kita sang kabuhi nga wala sing katapusan. Pero are, ang genuine o kon ang matutuod nga pagtuo kay Kristo, inupdan sang paghinulsol. Kung wala kita nagahinulsol sang aton sala, ang aton pagtuo kay Kristo, piki, hindi tutuod. So, ini sila nga duha, nangaupdanay, agod nga makaangkon kita sang aton kaluwasan. Ang genuine nga pagtuo inopdan sang paghinulsol. So anong buhaton naton siling sang Bible? Dapat ikaw magtuo kay Kristo, pero inopdan ini sang paghinulsol. Ang tao nga nagasiling nga ako nagatuo sa Dios, pero wala siya nagahinulsol sa iyang sala, ina nga pagtuo piki, hindi genuine. So ang genuine nga pagtuo inopdan sa paghinulsol kag pagbaton kay Kristo sulod sa aton mga kabuhi. So ang aton gintun-an subong, nagsiling si Kristo, dapat kamo maghinulsol. Kung hindi kamo maghinulsol sang inyo mga sala, kamong tanan magkalapatay man. So ato na gintun-an sang matag nga si Kristo among naghambal sini nga dapat kamo maghinulsol. Wala siya nagsiling dapat kita maghinulsol kay si Kristo ya wala sala. Kamo kita yang nga mga tao amo ang dapat maghinulsol kag hindi si Kristo. Kita nga mga tao tanan kita may sala kag wala sing bisan sino nga tao nga matarong diri sa sini nga kalibutan. Kita tanan may sala, tungod kay kitang tanan may sala, dapat nga kitang tanan maghinulsol. Amo ina nga si Kristo nga nakakita sang tanan nga mga tao nga may sala, nagsiling siya, dapat kamo maghinulsol. Kay kung hindi kamo maghinulsol, kamong tanan magkalapatay. Sa tion sa paghukom, hukman kita sang Dios. Pero ang tao nga may pagtuo, ang genuine nga pagtuo nga inupdan sa paghinulsol, nagsiling ang Bible, hindi na paghukman sa silot. Ang tanan nga may genuine nga pagtuo kay Kristo, hindi na paghukman sa silot. Pero ang wala nagtuo kay Kristo, paghukman sa silot, kay wala man siya magtuo sa bugtong nga anak sang Dios nga mo si Kristo nga aton manuluwas. Karon iintrigar, isurrender ang bugos nimo nga kabuhi
dira kay Kristo. Talikdan naton ang aton mga sala. Magabalik kita kay Kristo, kay siya nagapaabot kag handa sa paghakos sa aton kag pagsiling sa aton, anak, ang imong sala ginpatawad na. Kalimtan nako na ang imong mga sala. Hindi ko na pagdumdumon. Karon amo ang adlaw sang kaluwasan. Buwas base hindi na mag-abot ina nga panahon sa imo. I-surrender, i-intrigar ang imong kabuhi pagi sa genuine nga pagtuo kay Kristo. Patawado niya ang tanan naton nga mga sala, kag sugod subong magaalagad kita sinang Kristo nga naghalad sang iyang kabuhi sa cross, agod maangko naton ang kasiguruan sang kaluwasan sang aton mga kalag. Mga kauturan, madamong salamat. Kabay nga ang Diyos magapakamaayo gid sa aton tanan.